Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is May 9, 2025, Biyernes nga adlaw. COMELEC 100% nang handa para sa piniliay. Sitwasyon sa bulkan Kanlaon nangin kalmado na. Anong katuig nga bata, patay matapos magkuryente sang ma-charge kuntani sa cellphone. Lastado na ang tanan sa pagboto sa mga yara sa evacuation center sa Lunes. Kag sa good vibes, ginakabing pinakadaan nga balay sa Bacolod kadtuan ta sa tripping ni Romeng kag kinalaho ng LCC Bacolod basketball team nga nangin champion sa Perlas ng Silanganan Basketball League sa bida sa liga. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sa maging report ng major activity sa bulkan Kanlaon sini nga semana kag ginapaabot nga kuntani mangintayuyo na ini. Base sa monitoring sang kahapon, may 300 meters nga kataason ang plume nga naglawig ang pagbugas sang 5 ka minutos. Ginalauman nga magapabilin kuntani nga kalmado ang bulkan. Ginsiling ni Mari Andelin Quintia, ang resident volcanologist ang FIVOX nga nabase sa La Carlota City, ang manubo nga sulfur dioxide emission sa bulkan mahimo patimaan sa pagdubo sang gas nga na-emit tukon sang pressure sa bulkan ukon natakpan naman ang conduit sa bulkan nga nagakasayuran nga nagaclog naman ang rason sa pagdubo sang SO2. Ang sitwasyon karon masiling nga naga-stabilize ang bulkan, wala sang major activity nga na-record sa sini nga semana. Pero may mga adlaw nga madamo-damo ang volcanic earthquakes nga na-record nga nagakasayuran naman nga nagapangita sang alagyan ang hangin ukon pressure sa sulod sang bulkan. Nag-stabilize man siya sa subok. So, Tama, nothing estimation. major man, ma'am. Oo. Although may mga kwangyapon, ma'am, no, ang mga may mga days nga medyo damo-damo ang aton nga mga volcanic earthquakes. So, hindi gyapon natin makuha ang kanyang meaning no sa volcanic earthquakes nga may ara igapamuka siya sang iya nga alagyan, igapamuka siya sang bato nga iya nga agyan nga mapasaka. Sa number 9, DPWH natala na ang construction sa isa ka 10 million nga police station sa duta nga gindonate sang Rockwell sa LGU sa Bacolod sini nga bulan sang Mayo. Naplastar na sa Bacolod LGU sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez ang plano para sa 1,986 square meter nga donated lot sa Rockwell Land Corporation sa Barangay Madalagan sa Bacolod City. Nalakip na diri ang bago nga Police Station 3 building, fire station kag Disaster Risk Reduction and Management Command Center. Sang kahapon, nagpatuman sang site inspection ang Bacolod DPWH sa City Engineer's Office kag mga natungdan nga ahensya. Ginsiling ni DPWH o si Engineer Leia Hamero iga-award na ang kontrata para sa 10 million police station project kag ginapaabot niya nga masuguran ang construction matapos ang piniliay sini nga bulan sang Mayo. Magahulat ang DPWH sa mga dokumento sa pag-formalize sang donasyon antes suguran ang construction. Sa number 8, mga PWD, mga senior citizen kag mga nagabusong ginaabisuhan nga magboto sang temprano sa maabot nga Lunes nga adlaw. May 2 ka oras nga early voting hours, halin 5 sang kaagahon, tubtub 7 sang aga. Kagintala na ang COMELEC para sa mga PWD, senior citizen kag pregnant voters sa May 12 national and local elections. Gani ginapaabot ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito nga temprano pa sila makapadulong sa mga gintalana nga priority polling place agud hilway sila nga makaboto sa mga polling centers. May mga emergency personnel gikan sa Bacolod DRRMO nga pwede mag-assist sa ila. Sa records ng COMELEC, naglabot sa 12 million ang registered senior citizen voters, kagapin sa 600,000 ang PWD voters sa pungsod. Samtang napagwa na sang abiso ang pamunuan sang mga eskwelahan nga
pagagamiton nga polling centers nga nagadumili sa mga car owners kag drivers nga magparking sa sulod mismo sa school campuses. Iniagod mapaiway ang pagginutok sa mga magapadulong nga botante sa sulod sang voting centers. Sa number 7, Bacolod City Mayor Abby Benitez nagtukod na sang iyang Transition Committee para sa iya natalana nga pagbiya sa Bacolod City Government Center. Sa ginpagwa ang executive order ni Mayor Abby Benitez, nangin kabahin ang mga department heads kagkatapos ang civic sector sa Local Governance Transition Committee. Ang transition team ang magapasiguro nga manginhilway ang turnover sa tanan nga mga public documents halin sa development plans, financial reports kag iban pa nga mga masunod nga mga administrasyon. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, mahimo nga botohan pa sang katapos ang komitiba ang mangin vice chairperson sang transition team. Ang Department of the Interior and Local Government ang nag-advise sa alkalde sa pagtukod sa transition team sa iya natalana nga pagbiya sa Bacolod City Government Center. Ini matapos nga nagpapili siya sa congressional elections sang syudad. Sa number 6, duha ka mga Bacolodlon nga nasapwan nga ginlubong sa La Carlota City natukiban nga wala sang igo sang bala. Nagwa sa resulta sang post-mortem examination sa duha ka mga bangkay nga nasapwan nga ginlubong sa La Carlota City nga wala sila sang igo sang bala kag wala man sang agi sang buno. Alawas tanday alias Atong kag alias Follow-up nga nasapwan sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay sa La Carlota City sang Mayo 4 sang aga. Sunod kay Police Captain Rosini Cabuena, Deputy Chief of Police ng La Carlota PNP, may nakitaan nga mga lagob sa lawas sa mga biktima nga daw ginlampusan sang matiga nga bagay. Padayon pang pagpugusisa sang PNP para makilala ang nagpatay sa ila nga duha kag sa ilang mga background. Nagwa sa investigasyon sang otoridad nga si alias Follow-up ang napreso sad tubangod sang kaso nga pagpangawat. Sa number 5, anom katuig nga bata ang patay matapos makuryente sang ma-charge kun tani sang cellphone. Patay ang anom katuig nga bata nga babae matapos makuryente sa sitio Kutkut, Barangay Mabini sa Cadiz City sa Huwebes. Sa baking sugilanon sang Cadiz City PNP sa amay sang biktima, iya ginistorya nga hana nga masaksak sang charger sang cellphone ang biktima sang hinali na lang sa makuryente sa iya nga pagsaksak. Giningagaw padala sa ospital ang minor de edad apang gindeklarar nga dead on arrival pag-abot sa ospital. Sa number 4, dugang ang mga traffic personnel na tala na i-deploy sa Bacolod City Public Plaza kag sa Bacolod City Government Center para sa separado nga mga grand rally subong adlaw kag sa Sabado. Wala sang request for road closure ang kampo nanday Vice Mayor Elcid Familiaran para sa natalana nga grand rally sini nga hapon sa Bacolod Public Plaza. Gani Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang magatalana na lang sang 20 ka mga traffic personnel sa downtown area. Aguda pahagan-hagan ang ginapaabot nga pagutok sa lakat sang trapiko. Ginsiling ni BTT-MD Deputy Jose Antonio Rubelio kasubong man sini nga ang matabo sa grand rally na ni Mayor Abby Benitez sa Bacolod City Government Center sa Sabado nga adlaw. Inibisan pa ginapaabot ang pagdagsa sang tawo kadungan sa after-party concert sang kilala nga TV host kag comedian nga si Vice Ganda. Dugang ni Robelio, hugot sila nga maga-monitor sa kadabuon sang tawo agud mapatod ang pagpatuman sang road closures kung kinahanglan. Mo lang ginaamon nga ginabantayan nga kung just in case mag-spill over ang tao sa dalan for both venues, NGC and Plaza, we will employ road closures and diversions. Pero so far sa ginalantaw na mundo hindi man needed. Sa number 3,
PRO NIR Director nag-inspeksyon sa mga police station pati na evacuation centers pila ka adlaw antes ang piniliay. Gininspeksyon ni PRO NIR Director Brigadier General Thomas Ibay ang mga police station sa La Carlota City, La Castellana, Kanlaon, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Hinigaran, kag Bago City. Nagpanagtag man siya sa mga face mask sa mga personnel nga na-assign sa mga checkpoints sa Gudbapungan ang pagsulod sa mga tao sa mga danger zone sa Bulkan Kanlaon. Gininspeksyon man ni Ibay ang evacuation center sa lantawon ang sitwasyon sa mga pumuluyo didto. Isa sa mga mayor nga rason sa paglibot niya kaupod si NOCPO Director Colonel Reinero de Chavez agud ma-inspect ang deployment sa mga pulis para mapasiguro ang kalinong kag seguridad sa probinsya ilabi na sa adlaw sang piniliay. Sa number 2, preparado na ang tanan para sa mga lugar sa palibot sa Bulkan Kanlaon ilabi na sa mga maboto nga yara sa mga evacuation centers. Ginsiling ni OCD Regional Director Donato Sermeno sang kahapon sa briefing ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Head Teresito Bacolcol. Wala sang pagbago sa ilang observation sa Bulkan Kanlaon kani nagapabilin sa gihapon ini sa Alert Level 3. Ang mga local disaster teams yara na sa blue alert para sa ginapaabot ka piniliay kagang OCD naman sunod sa kay Sermeno ang yara sa red alert. Sila magapadalaman sa mga tiglawas sa REMAC o ng Regional Election Monitoring Action Center. Ang mga logistics o kung salakyan nga magadala sa mga bumuloto nga evacuees sa ilatag sa mga polling centers ang nakaplastar naman. Wala sang may nakitaan nga problema sa karon. Panugyan ni Sermeno sa mga evacuees nga bumuloto nga mag-cooperate kag magsunod sa mga instructions. Sa Banwa sa La Castellana, sudad sa Bago kag La Carlota, may halos 5,000 ka mga evacuees nga bumuloto ang iga-transport padung sa ilang mga voting centers. Ang message ko lang siguro is ang padayon nga pag-cooperar sa atong mga authorities para magsulay ang ang proseso sa pag-aton sa pagboto naton, especially nga may kinanglanon kita nga sa iluhon sa mga presinto. So pag pag tuman lang sa mga sa mga instructions, hindi kita pasaway para magsulay naton aton election. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, 100% nga plastado na ang tanan para sa piniliay sa Lunes nga adlaw ini sunod sa Commission on Elections nga nagapahanumduman sa mga botante nga magwa kag magboto kag magbalon sang malawig nga pasensya. Kainagin percent sang COMELEC ang plastada sang REMAC o kun ang Regional Election Monitoring Action Center kay 3rd Infantry Division Commander Major General Michael Samson. Ang REMAC ang nabase sa taratapan sa Police Regional Office NIR. Diri maga-monitor bahin sa nagakatabo sa eleksyon sa rehiyon. Ginsiling ni Assistant Regional Election Director Attorney Josil Makute nga ang mga automated counting machines, mga balota, pati ng security, 100% na nga naplastar kaag nagahulat na lamang sila mismo sa kadlaw sang eleksyon sunod sa kay Makute. Liwat kin reminds ang COMELEC ang mga bumuloto nga magdala sa ilang mga kaugalingon nga mga provision, pagkaon, tubig, ilimnon, kag listahan sa mga igaboto agud nga mangin tayuyon. Ginabisuhan man ni Makute ang mga voters nga ihanda ang kaugalingon. Nabaw sa tanan, nagapahanumdum niya o kung ginapahanumdum niya nga magbalon sa malawig nga pasensya. Ilabi na nga, hindi malikawan ang malaba nga pila sa adlaw sa piniliay. Nagalaw mong COMELEC ang mangin mataas ang voter turnout o kung nakadamuon sa mga magaboto sini nga midterm elections. By this time po, 100% na po tayo and we are ready na for the election both sa machines natin, sa mga ballot natin, and even our security preparations po. I would advise po na to bring with you your sufficient na
provisions like snacks and water. Papunta po tayo sa presinto natin. And also, if possible, meron na po tayong list ng mga bubutuhan natin para medyo mabilis po tayo pagdating ng butuhan. And also, magbaon din po tayo ng mga pasensya kasi hindi po natin talaga do away yung queuing and yung paglinya po ng mga tao doon. And so patience is really a must on Monday. And above all, yung pong sarili natin, i-ready po natin. Kagyaring pampabalon anay namon nga pang pag-good vibes sa inyo sining weekend antes ang piniliay. Nakakadto ka na bala sa ginakabig pinakamadaan nga balay sa Bacolod nga padayon nga nagatindog sa karon? Pila na ka mga presidente sa Pilipinas ang nakatapak sa sining nga balay? Kag pila ka mga insidente nga parte na sang history sang Pilipinas kag Negros ang natabo diri. Ini ang aton katuan buwas sa tripping ni Roming. Katapo siya sang La Consolacion College Blue Panthers basketball team nga nangin back-to-back champion sa Perlas ng Silanganan Basketball League. Aton kilalahon ang Negrense Fearless Lasher sa bida sang liga naman sa Sunday. Shout out anay sa aton nga live viewers subong hapon sa Facebook, si RH Tata, good afternoon NIR. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si Ray Tuhaw Tinyosan mayong hapon Digicast Negros. Si Jessery Garucha Hivero, maulanon nga hapon ka Digicast Sir Roming watching from Himamaylan City. God bless, pa shout out lang sa akon nga loved ones. Salamat. Shout out sa loved ones ni Ma'am. Si Aida Arroyo Palencia, good evening to all Digicast viewers and Choi Roming watching from Taiwan. Si Nelson Inocencio mayong hapon NIR. Si Jelwin, good PM Choi Roming Digicast Negros, happy weekend sa tanan. Si Gerardo Marquez mayong hapon Digicast Negros Suki watching from Mandalagan, Bacolod City mayong hapon sa Imosuki. Si Maria Fe Panaga Baredo mayong hapon Digicast Negros, God bless sa tanan ilabi nagid sa mga taga Sagay City. Lunes na nga adlaw ang piniliay, magwa kita tanan magboto pili untang mga kandidato nga sa pamatsagta mangin maayo para sa aton nga syudad kag para sa aton nga probinsya kag sa pungsod Pilipinas. Tugtog sa Lunes ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.